Iloilo City Government nagpatigayon sa gastronomy workshop upod sa nakailain nga sektor. Samtang tiglawas ng Iloilo, Binibini 17, Tracy Lois Mangaran Bidua, nagapanghanda na para sa Grand Coronation Night sang Binibining Pilipinas. Sa tinutuyo ang mapabaskog ang kampanya sa sudad sang Iloilo para mangin UNESCO Gastronomy City, naghiwat sang training workshop ang lokal nga panguluhan. Katuyuan sini nga matipon ang nagkalain-lain nga sektor kag maistoryahan kung ano ang mga tradisyon kag kultura sa mga Ilonggo, partikular sa pagpreparar sang pagkaon, tubtub sa pagluto kag paghanda sa lamesa. Ang gastronomy workshop ang pamaagiman para makuha ang opinyon sa mga eksperto kung ano gid ang maragta sang isa ka putahe kag nga apadayon ini nga ginapasa sa tagsa ka henerasyon. Nahibaluan, napilian ang Iloilo City bilang tiglawasang pungsod sa UNESCO City sa kategorya sang gastronomy. Dako nga handungganan ang mapili bango diri ipasundayag ang mga manamit ka pagkaon sang isa ka lugar, lakip na ang tradisyon sang isa ka lugar. Isa sa mga nanging speaker sa workshop si PJ Arañador nga nagatibong gid sang kultura sa mga Ilonggo. Bilang isa ka designer, restaurant owner kag propesor, ginpahigbahin sini ang mga tradisyon sa mga Pilipino, partikular sa mga Ilonggo, rason sang manamit ka pagkaon nga yara sa lamesa, ilabi na kung may yara sa okasyon. It's integration. This is structural and conceptual integration that UNESCO is looking for. And it has to be transformational to the society. And we create living spaces, making food that are languishing to become living again. Lakip man sa naistoryahan sa workshop kung ano ka-importante ang pagkaon sa tagsa ka may yara sa okasyon. Para sa mga Ilonggo, kahigunan nga mapasunday ang putahe o kung pagkaon kung may yara sa kasal, bunyag, kaadlawan kag bisan sa patay. Gani, nangin mabinungahon gid ang gastronomy workshop nga gintabungan sang academe, mga food enthusiast, restaurant owners, kag tourism advocate sa syudad kag probinsya sang Iloilo. Kung mapilian bilang UNESCO Gastronomy City, dako ini nga kadungganan para sa mga Ilonggo bangon sa pakilala sa kultura kag tradisyon base sa pagkaon. Kevin Patrick Casipe para sa Level Up Patrol. Sa Mayo 28 na, Domingo nga adlaw, ang Grand Coronation Night sang Binibining Pilipinas sa Smart Araneta Coliseum. Ganito man gid ang pagpaghanda ang ginahimo ni Binibini 17 Tracy Lois Bidua agud madala pa uli sa Iloilo ang isa sa mga korona sang Binibining Pilipinas. Kahapon nga adlaw sa iya Facebook post, gi-reveal na ni Tracy ang iya signature walk nga kiay ni Inday. Nahibaluan nga si Tracy ang nakilala sa tawag ng Inday bangod sang iya mga sabat sa interview halin pa sang Miss Iloilo pageant. Nagsabat si Bidua gamit ang hiligay non kag masami nga ginatawag ang kaulingon nga isa ka matuod nga Ilongga o kon isa ka Inday sang panimalay, mga abyan kag sang komunidad. Madumduman nga sang Pebrero 8, ginkalanghagan sa mga Ilonggo nga yara ang pangalan ni Bidua sang nagwa ang opisyal nga listahan sa mga nakasulod bilang kandidata sang Binibining Pilipinas 2023. Makurunahan man o kon hindi, si Bidua ang makabig na gid ginakadala sang dungog sa Iloilo bango na linsang panugod, iya ginapabugal ang iya pagka Ilonggo. Kevin Patrick Casipe para sa Level Up Patrol.